Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaban sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat, bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Webes. Yari kita sa ika-22 na nga petsa sa bulan sang Hulyo tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Liwat kita nga mag-inopdanay samtang masandukot pang pagbakuna sa pila ka mga areas diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Okslang kabayuntang hindi tagid pagkalipatan ha ang mga health protocol nga ginapatigayon kay si COVID-19 yara pa nagapasalipod, wala pa siya maumpawan mga kaaksyon. Ay puwerte. Kamusta nga to sila nga mga kaaksyon sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental? Kalakip man ang ato sila nga mga kaaksyon sa syudad sang Bacolod sa mga kapurukan kag kabaranggayan. Oks lang kita, di tagid pagalipatan na ang ginatugon sang gobyerno nga social distancing kon yara kamo sagwa sang inyo sining nga puloy-an. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kamusta yang mga kaaksyon ta sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental? May bag-o tagaling kwan nga chief sang Highway Patrol Group sa probinsya
mga kaaksyon. Ato na hibaloon karon dugay-dugay sa aton sining patrol. Sa mga kaaksyon ta sa Oriental side, nag-monitor na sa sining udto. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan kag kalakip man ang ato sining mga kaaksyon sa bahin sa bugos nga Rionsay sa mga banwa kag syudad nga nagapakigupod na diri sa inyo sining palatuntunan. Magainop na nay kita karon dugay-dugay sa pila ka mga informasyon dalon ta mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sige, samtang nagpahunay-hunay ng halos kalabanan, kagang iban siniti, wala pa ka paniod to, paniaga na mga kaaksyon. Parang sigurado na ma-solve na ang aton sinikinanglanon sang tiyan naton sa sining udto, no? Baong iban sinig pahanunot pa ay puwerte na nung pang ginahulat ninyo. O sige, sa kinanda na ko ang inyo sinig kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad? May balita kita karon sa Kapitolyo Probinsyal, balita ni Aksyon Marlon Hidavia. Kag kalakip man sa Bacolod City Government Center nga balita ni Aksyon R. Tayhopon mga residente sang barangay Mansilingan nga wala madala sa 300 ka mga persona nga nabakunahan sang Johnson & Johnson subong nga adlaw hatagan buwas ang prioridad suno sa kay Barangay Kapitan Boy Pico. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa, Police Station 8 may suspect na sa posible amo man ang nag-hold up sa 3 ka mga pasero sang POG kapulisan nagapanawagan sa mga biktima nga mag-report sa Police Station 8. Daway na to guro tsansa to kay bisan ng driver lang sang di paserong salakyan way gani ka report sa kapulisan ta. How much more pang mga biktima ay nanong natabo sining kaso sa Barangay Singkang Airport. Ang pulis naton gapaninguha man ti wala man sang makita dira kung sino yadtong mga tawo nga na biktima sang pag-hold up. Ati hoy puloy gihapon kung anong nagkalanabo dira sa area sang Barangay Singkang Airport. Samtang sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office nga balita ni Aksyon Brian Morden nokpo ginahulat ang guidelines kung mayara sang examination sa mga COP. Baw may isa ka balita ginanga nabasahan ta nga isa ka lugar sa Luzon, Calabarzon area, pulo lang ka porsyento sa mga chief of police nga nasakupan sini pasado sa examination. Ay grabe nano ini. Kag nagpositibong pulis sa probinsya naglabot na sa 197, 14 diri ang aktibo. Samtang sa balita sa patrol, balita ni Aksyon Alvin Graba, informative operations ang nagapanguna sa planong kag programa sang bagong hepe sang HPG sa probinsya. Kag kalakip man ang balay silangan sa syudad sang Bacolod,
Kag balita naman sa syudad sang Cadiz, 5 ka adlaw nga vaccination gin-scheduled sang City Health Office para sa masobra 3,000 ka mga kadoses sang Johnson & Johnson COVID-19 vaccine nga ginalokar para sa syudad sang Cadiz. Dalon tani karon dugay-dugay ang pila ka mga balita kag informasyon nga pagadalon naton diri sa aton sining nga pagpangalagad. Aksyon Rex Cantong, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Ayos, sige sa aton sini nga mga kaaksyon na inanayon talang ni kay mahinang kalaban ho. I-like lang kag i-share ang aton sini nga programa kay tinguan tay na nga mabasa karon dugay-dugay ang inyo sini nga mga mensahe, no? Kalakip man ang aton sini nga mga nag-likes kag nag-share sa aton sini nga programa. Importante gid na parang mahatagan ta man nagtalupangod ang mga kaaksyon ta. Basta way lang biyaay, no? Importante nga ara lang tub-tub matapos, no? Sige, sa mga kaaksyon ta nga sa website sa www.aksonradiobacolod.com.ph nga naga-monitor na sa sining adlaw kag sa mga YouTubers naton. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan kag karon dugay-dugay aton na hibaluon ang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Batante sina yarian na yung resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o kon STL sa sining adlaw sang Huwebes, July 22, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 4 kag 18, liwat 4 and 18. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng AC. Ayos, sige sa mga kaaksyon ta nga nagpamati na sa sining udto. Walang iban sini nagtimo-timo na. Ang iban sini daw wala pa gani linuto mo. Karon dugay-dugay siguro pag-relax anay, pagpamati anay diri sa aton sining pagpanghalagad. Sige, unahon ta na yan mga nag-likes kang nag-share sa aton sining program ho. Dapat i-likes gid kag i-share ang aton sining programa. Ayos, sige. Dali gid lang ha kay ma-open ta na ya. Sa aton sining web, no? Sa aton sining web. Dali gid lang, no? Parang sigurado mahimos na ni ang iba naton nga monitor sa sining udto. Ay, di na ni daw hindi man ni amo ni no post yet ay ano ini dali lang ha kay hindi ko ma-check diri dali lang kung ano ang kapalaran niya sini na dali lang ha mga kaaksyon ay di na to doon na dula na siya. Okay. Sa ilo to diyan ay sapya ko ha. Ang makaya lang ha. Kay Melchor Baroca Rumbines, good morning lang. Kay Alex R. Monteza, no? May lang nga pamati ah. Okay. Sa kay Christine Malocon, may lang nga pag-monitor. Ame Rivera, Shaquel Tarak Muhammad, Delia Miliendes Rogero, may lang nga pag-pamati. Rolin Ariglo, Arnold Silidonio, Desiree Plaida, Dads Aberia, Jana Costa, Ligi Villares Archibar, kay Ray Ling, kay Gian Resicio,
Len Jovi Badayos, Robert Roma, no? May lang pagpamati Robert Roma, and Jinsin Loro, Vince Jolly Baclas Villagracia, kay Eva Defensor Sangko, Mariba, may lang pagpamati Paring Joelda, kamusta? Si Merlinda Sombero Nombre, daw taga Manapla ni. May lang pagpamati Merlinda Sombero Nombre, no? Ayos. Okay, kay Atia Kimiriman, Marilo Mahilom, Binjil at Chica, Mildred Herdon Tahunera, sa kay H. Darling Macmores, kay Nining Grate, Frances Gonzales Villaflor, Lizelle Miranda Zacare, kag Liberty Binitin Obaldo. May lang pagpamati sa inyo. Christian Rowara naman, si Reggie Bigot, may lang pagpamati. Ami Rivera, Rolin Aligro, Rolin Ariglo, Arnaldo Silidonio, Desiree Plaida, may lang pagpamati, no? And dali lang sa ibang pagid nga mga kaaksyon ta. Kay Doc Crispin Hico, Doc, may lang pagpamati Kay Doc Crispin Hico, may lang pag-monitor. Joseph Martin L. Yolo, may lang pagpamati. Joseph Martin Yolo, no? Marilo Lumawag, may lang pagpamati. Dara sa Barangay Bata ni Marilo Lumawag. And sa kay Quizonia Latada, may lang pagpamati. Lain pang address yaw. Aksyon Quezonia Latada. Watching from San Carlos City. Christine Malocon, lain man ang iyaya nga. Ay, oo. Tsaktogid. May si Sir ano ni? May aksyon ano ni? Ano ni kay Christine Malocon? Yaman ng obra man. Duga pa. Sige lang Hacienda Buena, Buena Esperanza, Cadiz City. Gatamyaw lang si Shaquille Tarak Muhammad sa kay Nonoy Arnolda. Kag apo ni si Dad kag Jano dra sa una. Okay. Ayos. Dad Saveria sa Barangay Sumag, Legi, Villares Archibar. Sa kay Ramon Caglose, sang Barangay Talok, Bago City. Ayos. Imerlinda Sombero Nombre, malang pagpamati sa Carmilla Valley Homes sa Talisay, no? Pa-shoot out lang kulihog sa Sombero family sa Manapla. Okay, taga Barangay Purisima ni ay, no? Thank you gid Madam Emerlinda Sombero Nombre. Siling ni Alex Montesas, siling niya, ang gabiya na sa imo programa sa Rex, ginabayaan na sila permi sang ilang mga partner. Ay, kabuyong gid ni kay Alex Montesa. No? Gayuhom ko sa imo. Donald Kabasag, happy wedding anniversary sa asawa ko nga si Leia Kabasag this July 26. Okay. And H. Darling Macmores, hi mamita, sa kay Mikaela Ann Johnson, Hoxon, Mikaela Hoxon. Ayos, sige. Karon na ba lang iban? Daligid lang kay mahinang kalaban. Standby mga kaaksyon. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon
Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11.54 ng atong oras, 11.54 na mga kaaksyon, no? Sa mga kaaksyon ta, pwede ba lang nga maghubi na may edad na? Pwede gid, no? Kay wala man kuno sang taong sobra ng edad, may kaga isa pa mga kaaksyon sa mga kaaksyon ta hindi ta pagkalipatan ditribayo food supplement mga kaaksyon, no? Kay ang ditribayo para gid ni sa mga Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11.57. Ito kada siglang sang oras na ba? 11.57 na mga kaaksyon, no? Sa iluhan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba, mapapatrol kita, inimay kang tanan sa informative operations ang nagapangunang plano kag programa sang bagong hepe sang Highway Patrol Group sa probinsya. Kalakip man ining pinakalites nga balay silangan diri sa syudad sang Bacolod gin-inagurahan. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, informative operations ang Republic Act 4136. Amuni ang isa sa mga nagapanguna nga plano karon ni Police Major Nathaniel Florendo, ang bag-ong provincial officers ang Highway Patrol Group diri sa probinsya sang Negros Occidental after nga ginbuslan sila tinalikdan nga simana si Police Major Robelito Mariano nga ara karon assigned sa regional office Highway Patrol Group Action Rex. Okay. Suno sila kay Florendo nga paagi sa sining informative operation sa iya sining hanay plano sining inform kit ang mga madamo nga mga drivers, especially ini mga motorista, para sa ila sining road safety basis kung ba Action Rex kay may mga sunod siya nagakalipat na kung kaisa ang pinaka mga driver sa ila sining obligasyon sa mga dalanon, especially sa mga major roads nga kung kaisa sunod sa iya ang iban nga mga drivers gani nga dalala sa salakyan wala manggali mga lisensya. Ikaduha diri Action Rex sa mga drivers nga way nagaagi seminar. Ikaduha diri sunod sa iya nga paagi man sa iya sining nga programa
plano sining mapabakod pagid ang anti-carnapping operation diri sa probinsya sang Negros Occidental pagka pagatutukan man ang mga pasaway nga mga drivers nga kung kaisa wala nagatuman bala aksyon na Rex sa traffic rules and regulation. Do ignore lang nila. O ginaisnap lang abi sa mga driver. On the part naman sa traffic management side, plano sining magpatigayon man mayo maneho. Plano Ano sining na siya? magpulong-pulong bala sa mga drivers makadto sila sa mga terminal para magpatigayon sa pulong-pulong action Rex. Gani, no? Daw ay na madumduman sang previous nga mga administrasyon niya. Oo, that is why Dapat terminal ang kaltuan nila kag ipatag nila gamay dira. Paano na nila kung terminal ang wala mga pasayro pa, pwede pa. Oh, yes, action na Rex. Pero ang manuglarga, palargahon lang. Palargohon lang pero ang samtang gahulat kaga nga iban action Rex kay plano sini nga maitap man ang mga kwan bala mga sa cooperative bala action na Rex nga kung kaisa ara sila sa mga terminals nga imatap siya kag itapya sini ang mga presidente kag mga miyembro para makahatag man sining tinaga nga pulong-pulong para sa mga driver, that is to remind para sa ila sining safety driving, you know? Safety driving. Ikaduha aksyon na Rex. Di ni by the way naghalin si sino ni gani? Si Police Major Captain, Major. Major. Police Major, Nathaniel Florendo. Nathaniel, ano to? Florendo. Florino? O Florendo. Florindo? Oo. Di ni siya naghalin? Halin ni siya sa Manila, gin-assign rin sa Western Visayas from Regional Office 6, rekta diri sa Negros Occidental Action. Nga ginrelieve to ang sino ganito? Si Robilito Mariano. Si Action Sir Mariano? First time nagali kay sobra na duha ka tuig. Sobrang sa doktuig Oo, dumduman mo to, ranggo niya, kapitan, subong major na. Gani? O, sining kay Walita Mahimo, kay basta kuno Action Rex Hepe sa isak lugar, ang pinakatayog na duha tugto tatlo, kay overstaying na siya. That is why nga gina-assign siya temporaryo dito sa Regional Office 6 Action na Rex on the department sa Highway Patrol Group. Nakabisita na siya sa mga pila pa lamang ka mga chief of police, nag-courtesy call na siya, plus pila ka mga local chief executive diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ang reaksyon na Rex ang pahayag ni Major Florendo. So, bilang bagong provincial officer ng Highway Patrol Group Negros Occidental, ang natin programs ko is to intensify anti-carnapping operations within the province, intensify the operations regarding the Traffic Act for 138 and other laws related to traffic management. And then, I want to conduct informative operations, that's punitive operations, meaning I want to inform our road users and motorists regarding the roadworthiness and safety. Kaya, yun po yung very punitive. So, magiging punitive lang tayo with regards sa mga major violations na documented. Opo. Aksyon na Rex kabahin damang inisang pahayag ni Police Major Florendo at is informative rather than infinitive nga nabalang katuan niya, tutukan niya lang ang ini mga major violators sa dalan o kung mga drivers nga nakasala on major violations. So sunod siya, dapat i-inform gid ang mga drivers para kay papano ya nga ma-remind o kung liwat sila ma-remind mapahanumdum sa ila mapahanumdum abi sa ila sang sang ila sini nga mga obligasyon base sa seminar kasi nalipat lang sila bla. Okay, sunog gani sa iya, sangking kuha mo pa lang ng lisensya, grabe na seminar. Gani? Inaiya kung ang lisensya, paagi sa legal nga seminar, pero mayara kung kuno Action Rex, lisensya nga nakuha. Pero daw sakto pa man guro ang lisensya nga kuno nagkuha gali kay nagkuha lang sang papel.
Oo, kagang nagkuha lang sa papel, mangin problema lang kay why gid nakaagi sang husto nga seminar action na. Pero kung dugay ka na gid man nagkakuha sang driver's license mo kag nagadala ka, kay balo ka na sang traffic rules and regulation. Yes, amo na Okay, hindi man pwedeng may lisensya ka, di ka kay balo sang traffic rules and regulation. Oo, kagang Bisan gamay bata nga jutay na kay balo sina. gani man nga iban pagani kung wala mga lisensya, amo pa natutukan nila. Wala bala mga wala lisensya nga wala nakaagi seminar, amo pa nang unang nagapasaway gin remind naman gani Aksyon Rex sa mga tricycles, sa mga nagadala sang motorsiklo, kaga mahinay nga dala sang nagadala sang salakyan, dapat ara sila sa may outer lane lang. Ang left side suno sa iya amo ni ang fast lane, amo ni makita sa inner lane dapat tagaan respeto ang ining fast lane nga ginasiling ang inner lane nga amo ning isa sa mga pagtutukan niya, tagaan niya information dissemination ining mga tricycle drivers action na Rex nga ara mismo sa sandalan nga kung kaysa gaugtas man ang iban nga mga drivers. Sa dugang paginaton nga balita action na Rex formal na inaguruhan ang ining balay sila nga napahamtang sa kilid sang Bacolod City Police Office Action Rex sa may Lacson Extension dara sa area sang barangay Takuling. Ining balay silangan sunod diri kaya PDEY 6th spokesperson nga si Shea Tanalyon ini magaserbi nga Reformation Center sang tanan nga mga drug o kun na mga drug pushers nga nag-surrender kag liwat nga nagbalik sa sabak sa gobyerno kag ang iban nga mga drug pushers nga nakagwa sa prisuhan paagi sa plea bargain agreement kag dako ini nga mabulig Action Rex on the parts operation sang mga kapulisan sa idalom sa Bacolod City Police Office and at the same time ang kampanya man sa mga otoridad sa pagpakig-away sang illegal nga droga Action na Rex. Sunod diri kay Shea Tanalyon nga ining magaserbi ining community-based rehabilitation program kag makahatag ini sang dako nga bulig sa reformation mismo o kung pagbag-o sa mga drug surrendery abi diri sa syudad sang Bacolod. Anong purpose ang balay silangan ni Action Alvin? Himo ini Action na Rex nga Reformation Center. Reformation Center. Kung madakpan ka, kung halimbawa suno sa iya nga ang isa ka drug pusher nga nag-surrender luyag magbalik sa sabag sa gobyerno, luyag na magbag-o. Pero dapat clear ang sitwasyon ng kaso sini, no? Yes sir, amo na Action na Rex. Okay, ti mayara nag-surrender lang for the purpose sang personal niya, pero pitik sintas may yara pa sa gyapon sang problema bla. Amo na Action na Rex. Ang paagi diri suno sa iya sa balay silangan diri gali training or something like education, mahatag edukasyon ining mga otoridad, pulis, ang mga katapo sang DSWD kag iban pang lokal nga miyembro sang gobyerno magahatag sa nga edukasyon especially ining DTI kag ang TESDA para pilang maakomodar sang sining ginagurahan, pilang maakomodar sini? Suno sa iya Action na Rex ang maakomodar diri isa ka 30 ka mga persona, pero kay ang training Action Rex suno sa iya magadepende sa kalawigon kung dasig lang man ang pagbag-o kag nakitaan man diri nga na-skilled na siya through education bala, through paghatag sa TESDA bala, kundi sa TESDA gahatag ni sa mga skilled bala nga training Action Rex. Amo ni ang pagahimuon man diri para sa padayon nga pagpag-o kag mangin mapinuslanon, amo nang term nga gingamit niya, mangin mapinuslanon nga miyembro sa komunidad. Ari Action Rex ang portion lang sa pahayag ni Shea Tanalyon. Ako ni sa mga Bulig kay this is a reformation program, unlike sa aton nga rehabilitation. Reformation program is specifically catered sa aton nga mga pusher surrenders on illegal drugs. So ang aton nga main objective is aside sa pag-reform sa ila is
sila some skill sets para mapag-graduate nila. They can have a means for livelihood, no? Na pwede nila nga magamit as makaubra sila as a start of their new life. Aksyon arak sa kabahin gilamang inisang pahayag ni Shay Tanalyon. Report sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon. Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Naga-report live sa patrol karon dugay-dugay mga kaaksyon. At agan tapagidig talupangod ang atong sining mga kaaksyon. Ha? Oh, sige. Standby Aksyon Art Tayhopon sa Bacolod City Government Center, Santon Plaza, Balsop, Anayho. Para sa mga kaaksyon ta pamati, kinanglan ta magpugis kag magputi ang Graba kadtuan tanay Bacolod City Government Center. Maki-update kita dito mga residente kuno sang barangay man silingan nga wala pa madala sa 300 ka mga persona nga nabakunahan sang Johnson & Johnson subong adlaw hatagan buwas sang prioridad suno kay Kap Boy Pico. Yaring kauntan sa report ni Aksyon Art Tayhopon. Aksyon Art. Rex, ang tanan ng mga area malagkaroon nga adlaw July 22 na mayara sa schedule rollout sa Johnson & Johnson nga vaccine. Hindi maintindihan porte kanamo tao Aksyon Rex. Sa isa to ka sentero sa SM kuno gaglinutok. Hindi lang isem actually Ayala Mall, Robinson, Porte, kagutok ka gali. Way na kuno social distancing to? Yawan ang mga nagabalantay, kundi may nagabulig dira ng mga marshal. Ngayon naging provide man sa mall, kag siyempre may maging ayaw madala ng mga personnel para sa city. Ang natabo, bigol planta lang yan na nagkalagto to. Pagod nga namatian nila ang walk-in nga ginaalaw sang city. Ang iban bisan way kay malong nga ina-intended lamang para sa senior citizen, may comorbidities kag sa mga OFW. Kaya talante nga nagkaparistro, nagbuto sila yung galiya. Nagbinaguso. Amo maning natabuto sa Barangay Granada kay na? Amo man, alas 4:30 pa lang gibot si Kapitan Itik Talimudaw na may mga tao na sa Barangay Hall to kag sa area na kunahan. Nagapululaw kay bantay sa number. Amo man yung natabo sa next sa ila sa Mansilingan. Hindi man tani mahubsan. Galing kay pasunod lang bala? Hindi kaya Johnson lang taling mo na. Johnson, dapat malo nila na kung bakunahan ka kaisa. Wala mo, wala na dayon sa second dose. Okay. Isa lang nigli kasyat yung Johnson & Johnson. O pag malo sa pumulunod sa bakulod, sigaraguyon sila Aksyon Rex. Nagligad to itong mga Sinovac. Daway pa sa mga hayot o gakwan. Galing niya. Kaya bisan si Kapitan Talimudaw, so nabigad sila niya. Aksyon Rex sa Sinovac dobla. Yawan kapag ganoy sa mga paristro kag babakunahan. Amo man ang experience ni Maring Kapitan Boy Pico dira sa Mansilingan. In fact, galing kay si Captain si Dr. Chris Rongon, siya ginabing patigayon aktual dira ngayon nag-collation o kung pagpangbakuna, sila nga basi karon sa afternoon na magtulutaw di pwede na kumakatag man siyang statement kag interview. Okay, subong siya gid Aksyon Rex nagabulig dira sa mga vaccinators sa pangbakuna o pag-injection sa mga nagkaladto dira. Now, sa part sa Mansilingan... May
text kita diri gani from Takuling ni sa iyaw. Gadayaw gid sa ginimo ni Kapitan Lidiglace Gonzales, very organized gid ang vaccination area sa barangay Takuling sa may Forest Park bla. Oo, okay, mismo. Mayara na sila. Naging kwanman. Schedule Manila, Aksyon Rex. Galing kay ambot ko may Johnson & Johnson na sila subong. Kay ang Johnson & Johnson na 22 na schedule, ETCS, Cluster, Pilisa, Granada, Mansilingan, Tango, Bayala Mall, Robinson, Kagisim, X na mo, mula na Aksyon Rex, kay Interes, sina AstraZeneca, first and second dose. Kung batal sa Takuling, mas may ara man nila kuha si Kapitan de Councilor Lidiglace Gonzales. Wala ko di ako na nung vaccine ang yaging patigayan. Kuhaan daw sa statement ka na. Oo, pero daw ka, kuhaan ko daw mayo ko nung plastada. Galang kita mo na yung bintaha, kapin pagin sa Forest Park, mamalanak sa Bex, yung magkatong ang purpose ko mapavaksin mo. Lain na parang di sa mga mall, na magsulod talaga mo kung magkutong tao doon mo kung mapavaksin, basi kung may baklon na siya sulod. Gagi ko pag-aboto sa lapit na lang sa vaccination area dito na magpila, kunigwa ka, nagginutok. Dito sa Mansilingan, kay sumunga daw allocation is only 300. Ang pwede nila mag-cater, kaya mo lang allocation for the day. Kaya din mo, din ni Kapiko, siling nga ang 300, gibutangan na bangko, para nga may social distancing, ipaplastar nila, and ang sobra sila, ginatagan na lang number, para buwas Aksyon Rex, pagbalik nila may prioridad silang hatagan liwat. Nasa nila sining numero kay ti hasta ng 300 mo. Timos aga sila kinanglan before 8 o'clock ara nakamudra. Kay kung maglapaw pa alas 8 ang inyong prioridad, ihatag gini sa iban gibudlay na na masikon magpadlo-adlaw ka mo abot although na lista na niya ang ila sining nga mga ngalan. Na buwas aga ang ila sining allocation is only 200 ka mga Johnson and Johnson Aksyon Rex. Ilay sa Johnson & Johnson. Pero may AstraZeneca man sila na second dose na ipang inject buwas na daw. So sila nga isa ni kamayong indikasyon kay bisan diri sa Mansilingan nga nagigab yung mga binuhan. Sus, nagalalain kami kalibutay kakonvince sa tao magpabakuna waay sa Aksyon Rex. Naway balagay gitana. Yan ay subong. Dahil ka naman ang masurinder, magudagurpiada ang nagtililipon sa mga vaccination center na ila gina-preparar. Yari ang parayag ni Barangay Kapitan Boy Pico sa Barangay Mansilingan. Kanina sa aga, nagdugok yung tao, no? Hinimo na mo, tungkol may allocation for this for today na 300. Yung cater lang na mo na yung 300, yung pamutangan sang kulungkuan para mapasiguro na mo ng social distancing. Ang sobraya, ginpanglista na namon nga para buwas na 200 na mag-alokasyon, pero ginalbaysa na mo nga kinanglan, by kung nalista ka, hindi nagkakaulugan niya nga may reservation ka na. Kinanglan by 8 o'clock, ari ka na makakuha ka naman sa number mo para sa 200. Kaya kung magkagto ka diya nga adlaw na, kasi mo nalista ka na, makagto lang tayo adlaw na, kaya nila pa natin, ang number mo ihatag yung sa iban. Ang sobra sa 300 yung subong, ginlista, dason para may prioridad sila buwas na hatagan numero. Okay. So by 8 o'clock, kung may pa sila yung gapon, ihatag nila namon sa iban. Isang kami doon nakibot, subong doon mag-abo ako nagdugok ng tao. Gurot, Johnson, sinagaan ng kuhan, ang gina-vaccine subong, kaya ang nagapili, gurot subong mo nagkuhan kuhan sila kay damo yan na pangita sang Pfizer, damo na pangita sang AstraZeneca, subong ka Johnson, posible kasi ang mubaling isa, tagang pumuloy sa obserbahan ko, gusto na din man magpapakuna. Kumpara sang 4 months ago, masang nagakampanya kami nga daw halos daw kabudlay mag-convince, subong yan taway daw na convince na gid na magpapakuna na. Sa mga pumuluyo, no, kinanglan magpapakuna kita, no, subong daw nagpapasalamat, gali ko nga ang tawo daw konbensido na sila magpapakuna, no, kasi isang last 4 months, ayaw, wag may kampanya. Supposedly, second dose schedule. Ang palayag ni Kap Boy Pico. No? So, ang mga pumulayo, kapin pagid ko may schedule na kamo,
amo na nagsundon especially buwas siya sa Johnson & Johnson kung nagka-priority ka dito o nagkapalista ka kinahanglan before 8 o'clock balik ka kay kung natunay mo ngalan hatagan ka na niro madala ka gid sa 200 nga natala na i-bakuna buwas nga adlaw. Mga developan sa ibang tagin nga mga venue kag ang total ngayon nakilation o kung na-administer karon nga lanlaw karon ibalawon nato na sa emergency operation center. Ang ka-aksyon nyo, aksyon at tayo po na nasa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidakson R. Tayhopon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:20 na nga tunuras. Matapos ang balita ni Aksyon Art sa iluhanta si Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanano sa paggulat sang Negros Occidental Provincial Police Office. Ginahulat pa kunong guidelines kung mayara sang examination ang mga chief of police. Nasiling ko to sa iban nga mga areas to lagapok gid. 10% lang ang nakapasa ay puwerte. Kag nagpositibo nga pulis sa probinsya naglabot na sa 197 kag 14 dire ang aktibo. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Brian Morden. Sa detalye sining balita Aksyon Brian. Aksyon Rex ang Negros Occidental Police Provincial Office medyo kulukampante no. Solo diri sa kay Police Lieutenant Abigail Donasco ang deputy spokesperson sa Dokpo normal ina dalaga katabo Aksyon Rex ang mga examination kung kaysa sorpresa gali ina inablang na surprise pero may mga guidelines man nga ginapapagwa man kung kaisa kun Aksyon Rex. And there is a Negros Occidental so far, why pagid man kuno sang na-monitor sila nga may matabo nga examination para sa mga chief of police pero suno kay Donasco diri inatanan ginapreparahan naman kag kabay pa nga hindi matabo diri sila ang natabo dito sa may Region 4A, Region 4-A sa Calabar Zone nga damo ang wala kapasar Aksyon Rex sa sining examination. Actually, ganun tawag ining examination nga COPEX Aksyon Rex or pag hibaloliwat sa mga abilidad kag kuradong kumpiyansa sa ila sa mga COPs ang ginatawag nga skills, performance kag responsibilities sa ila sining duty Aksyon Rex. Kaya mo itong mention mo nga 10% diri sa 50% ang wala nakapasar sa mo iyang examination. Ari si Donasco ang what's the Aksyon Rex. So far, wala pa kaming ganong type of examination na nare-receive or nare-require from national headquarters to be conducted by the COPs. Kung meron naman, sir, we wait for memorandums or orders, at actually we're directing them to have this or to engage in these examinations. Pero as of now, wala pa man, sir. Siguro iwan ko lang kung mga pero may naririnig kayo mga ganyan ma'am na baka naman mangyari yon. Wala namang investigator especially sa PNP, and we know the wisdom of our chief PNP is really into having excellent and qualified police officers na nasa PNP. Actually, sa portion sa palayag ni Donasco angot sini. So, dito sa probinsya, so far, ang mga kapulisan din nag-performan sa ila sini nga mga trabaho. Samtang in-check na lang Aksyon Rex kay mga 2-3 man kasimana o masobra nga way kita maka-update sa kaso nga COVID-19 sa Nokpo. As of kahapon, sang hapon, 197 Aksyon Rex ang kabilugan nga kaso ni COVID-19 sa Nokpo personnel kag 14 sila subong ang aktibo.
Isa ang ara sa home quarantine, strictly home quarantine ginapatigayon, kag isa diri amotong napatay. Wala ato nadugangan kag ginkalipay diri ni Dunasco nga subong may ara sang aktibo pero hindi amo na kalala ang sitwasyon kay halos sila tanan mga asymptomatic gilang Aksyon Rexa. Nagapalayan pa diri si Dunasco kag nagapilar sa mga kapulisan kag subong man sa mga pumuloyo nga dapat mangin mahinalungon gihapon sa tanan nga mga tinion bangod sining ginakakulbaan iyang Delta Variant Action Rexa. Karon ko sa hapon, ginaulat ko na lang ang kompleto nga ngalan. May isa abi Action Rex ka babaye, more or less mga 19 anyos ini ang lumos sa suba sang bago Action Rex. Kung ini siya boundary, ini siya sang sitio Manbanaw do panatawhan ko Action Rex, barangay Comalisques do Salvador Benedicto. Kag ang sapiak dito sitio na Paturan, barangay Concod, San Carlos City. Sa initial naton nga pagkuha sang information gikan sa mga kakilala taman dito nga tugid sa area. Action Rex. Sang unin tabo ni? Sinigid lang mga 15 to 20 minutes pa lang. Okay. Ining biktima, more or less, mga 19 anyos ini, nagtabok sa suba, Action Rex, kagi mata di paligo. Nagtabok ni, way paligo ni? Way paligo, Action Rex. Nagtabok lang nigli? Anong purpose siya tani ito? Oo, ginalakat man Action Rex mo, halin to sa tabok suba, pakadto sa barangay namunda. Ang tuyo, sinido, maninda, in Action Rex. Manindahan kay ang Don Salvador basta Huwebes tsinda mo tsinda, so halin to sa piyak nga bukid nagtabok ini siya, nakasandal ini, may bag man nga dala, may cellphone, may mga upod man siya. So nung sa initial nga pagpangusisa dito sa area kaina, wala ya ginukas ang sandal niya kag naglumpat siya Action Rex sa bato. Pagtupa ya sa bato, nag-slide kag dito gid nagtupa sa tubig, of course, kag waay na siya kabutwa, allegedly hindi kabalo maglangoy ining nasambit nga biktima Action Rex. Pinangita ini siya, kag pinangita kay ining ginatawag nila nga buyong-buyong ang tubig sa Action Rex sila lang tiyog-tiyog. Oo, dito siya sinuyot lapit Action Rex kag dugay mga 10 to 15 minutos nakita niya ang sa mga tao ang buhok ya, kag dito na locate ini siya. Pero tiway na, natulon kag ara na siya tanan ang tubig sa iyang atyan Action Rex. Gindala siya pasigan kag way na sang kabuhi, no? So bisan ano nga sitwasyon ang lugar Action Rex, halin sa proper sa Don Salvador, maagi ka pa na sa kabukiran, mga ginalakat lang na mo, mga 2 ka oras na lakat Action Rex mo. Halin sa subada, ang ginhalinan niya man itong lugar, sa piyak man itong bukid, mga sobra man 1 ka oras nga lakat Action Rex. For this pagkalayo, sinaiso kon rescuer, ang paghambalan, daw hindi na tumakalabot ang rescue gid sa area, bakit sa kabudlayon ginsang aladyan Action Rex. Kung ang tanay karong kompleto nga pangalan niya sini kay layo-layo gid ni sa otoridad ang natabuan sini nasambit nga insidente. Kaluoy mo no? Ting pamilya sini na-inform na to? Na-inform Action Rex. Ano nga, barangay, ano ganin na Action Brian nga sakop? Kumaliskis pa? Mount Dire gid sa barangay Kumaliskis kag barangay Kudkod Action Rex. Layo-layo gid gawag ni. Layo-layo Action Rex ang ining lugar, ang inatabuan sang insidente kay kung magkadto ka to halin sa amon nga lugar sa Kumaliskis da, madulhog ka pa ni mga 2 ka kilometro sa Manglid. Maglambot ka to, tapos ang ginalinan to layo man to man katama sa piyak man to nga barangay sakop na to sa syudad sang San Carlos Action Rex. Amarang balita sa Rokpo, Action Brian, more than report una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:28 ng atunura. Salamat gid Aksyon Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Mga detalye ang iban pang mga balita karon
mga kaaksyon sa iban nga public affairs program gikan dra sa Negros Occidental Provincial Police Office. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang standby anay Aksyon Marlon Hinuia kag Aksyon Eric Magbanwa plus ang ato sining mga out of town reporters. Daligid lang may TC anay kulang balang imo sining lawas ang vitamin C. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Ayos, mayo lang ang pagpamati sa kay Neil Brian Balues kag mayong udto sa kay Engineer Eric Taganili, no? Kag gatamyaw lang sa kay Maria Teresa Balues Taganili kag mayong udto mga staff sang Kinit Construction General Merchandise. Ay pretty dira sa Bacolod. Thank you gid, no? Romel Consa may lang ang pagpamati sang OTTJ. Jocelyn Libon Dispoho, Ana Senoro, may lang ang pagpamati. Gaulan to sa La Carlota ko, no? Sige sa kay Vanessa Mayo, monitor si Vanessa, kag si Doc Mayo. Sino ni nga Mrs. Alvarez ning ginatamyaw ni Alex Montisa, kumplituhan ni Bilex.
taga Barangay Tangob si Mrs. Alvarez, no? Jinky de Alagdon, pamilya de Alagdon sa Cagrafuela sa Pandanon DSB. Madam Virginia San Antonio sa Celine Homes, Gamonitor, Francine Natalie Bautista, Pamil Bautista, good noon, Pamil Bautista. Alin sa kay Francine Natalie Bautista. Melva Lopez Abad, may lang nga pamati Melva. Virgilio P. Cruz Jr. sa amon manda, sa amon basta sa inubak palumba puli mga tawo. Hindi gid kauyon ang mga tawo, bagay lang kuno sa manok na ginaratay. Ay gali ka. Sige, salamat gid Sir Virgilio. Jose Eduardo Dilobio, kag kay Noah Dilobio sang Mabinay, no? Watching live from Laguna. Thank you so much, Jose Eduardo Dilobio. Kay Sir Lorenzo Lorino, may lang pagpamati dira sa Concepcion Talisay. Tamiyaw ko lang Lorino family, especially sa akon palangga nga asawa si Yolanda Bercero Loreno. Ayos. Thank you so much, Sir Lorenzo Lorino. Idilaos kag Nanay Isabel dira sa Victorias. Imbong Jocampo, thank you gid kagawad Imbong Jocampo. Motoy Bibi sa Sunshine Valley ga monitor man. Thank you so much Motoy. Liberty Binitin Obaldo, tamyaw lang kuno magulang niya si Ilino Binitin sang happy birthday subong adlaw. Thank you so much gid kag happy birthday Mr. Ilino Binitin, no? Artemio Hardinico, may lang pagpamati watching live from Kazakhstan. Thank you so much, gid Artemio Hardinico. Lilia Taton sa Gardenville, thank you so much, gid. Ronnie Maranghaya sa Hof, Saudi Arabia. Thank you so much, Ron. And Madam Elizabeth Malaka Gamala, thank you, gid. Sa kay Madam Rodora Syoko sa Hong Kong, thank you so much, Madam Rodora Syoko. Tomas Brunyola, Ami Victoria, thank you so much, gid Ami Victoria. Lilia Apas, sir, mayong udto sir, sang high school ko, diway easy nang ginakadtuan namon. Gali ka. Thank you, gid Lilia Apas, no? Muto ka din si Lilia. Gian Resisyo, present naman. Si Joan Cabaya, thank you so much, Joan. Peter Tim, may lang pagpamati, Sir Peter M. Tim Jr., no? Thank you, gid. Marilulumawa, nabasa ito na ni Kina. Dre sa babaw nga portion, no? Kay daway ta ni Kina, di tandugan, ti wala na. Way na mensahe. Dre naman tanay sa dalom, okay. Okay, sister ya si Mrs. Alvarez, ti wala ni first name. Kanugo ni Bane, wala first name si Mrs. Alvarez. Thank you, gid Vanessa. Vanessa Mayo. Hammer time. Hammer time, gid sige Thank you, gid Vanessa. Dali lang ha, kay Ronilo Linco, no? May lang pagpamati, Ronilo Linco. Ay, daligid lang kay Dona Ribatado Galio, may lang pagpamati sa Galio Ribatado kag sa Mama Jenny Lee kag sa Papa Nunoy ko, always gid pamati kag sa pamilya Barbas sa Pandanon Silos Morsia, Pandanon DSB. Thank you, gid. Rochelle Folinso Susana, thank you, gid. Salamat, gid, no? Ayos. Why na tong iban to, babaw to, nagkaladula na tong mga mensahe nila, no? Thank you, gid sa kay Alex Montesa, da Sledgehammers, Ma'am Vanessa. Ayos. Sige, dali gid lang mga ka-aksyon, standby yan ay manumbalik kita sa dili gid lamang madugay.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsay ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Ito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-COVID. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Ang Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:48 ang aton oras sa kay Garcia Montaño, Carla Grace. Thank you so much, Gid. No? San Sebastian actually ang fire call pero under control na. Why naman sang dapat nga kabalakan na control man gilayon. Salamat Gid sa information. Kay Donald Kabasag dira, wedding anniversary lang sa amon nga asawa. Nga sa amon, no? Sa kay Leia Kabasag this coming July 26. Happy anniversary Donald Kabasag. Kag kay Mrs. niya si Leia Kabasag, no? Ayos.
tudas naman ang isa ka komentarista to sa Cebu. Napatay ini bangod nga gintero ini kaina matapos ang iya sining programa. Ining gin-confirm ni Cebu City Councilor Dave Tumulak, no? Nakalabot pa ining komentarista nga si Ray Cortez katapos ang radio station DY isa ka radio station lang dito sa Cebu, no? Patay gini si DYRB Cebu, isa ka radio black timer komentarista sang DYRB Cebu. Ining napatay si Ray Cortez, no? Amo ni siyang isa sa mga na patay kay nasang gintero inisang riding in tandem mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan tanay si Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial, no? Mangisayod tanay sang balita sa Kapitolyo kay si Goblakson maga-isyo sang sa mandatory executive order karon sa hapon. Kag health care workers sa Negros Occidental fully vaccinated na sa Sinovac, plano nga bakunahan sa AstraZeneca agod nga makabato sa Delta variant. Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Atong una, kung latest nga executive order nga gin-issue niya, may ara siya sang igadugang to Aksyon Rex. Ini may kantanan sa pag-istrikto sang biyahe halin sa lugar nga napaidalom subong sa Enhanced Community Quarantine o kon ECQ. Halin sa Iloilo in short? Oo, partikular sa syudad kaga probinsya sang Iloilo. Ang initial kay man kahapon sang hapon nagpatagan sang regular nga meeting ang Provincial Incident Management Team. Isa ini sa mga agenda nga gintalakay nila Aksyon Rex. Ang initial nga ginasaysay rin ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II sa mga kaundan sa mandatory EO nga iga-issue ni Gov. Lacson. Ang tanan Aksyon Rex nga mga travelers halin sa lugar nga ara subong sa ECQ i-obligahon liwat nga mag-presentar sang negative RT-PCR test result antes magbiyahe kag antes pakasunod diri sa Negros Occidental. Kundi atong mga fully vaccinated la nga individual nga may vaccination card na i-hold anay Aksyon Rex, no? Ang inang vaccination card nila kag kun halis sila sa lugar nga ara sa ECQ i-require sila liwat, no? Ang mag-present sang RT-PCR negative result. Kung wala sa ma-present bangod kati wala sang inugbayad sa pagpa-swab test, ang provincial government sang Negros Occidental mayara gihapon pada sige-sige nga pag-offer sang libre nga swab test pag-abot diri sa Negros Occidental. Kay may unofficial report nga nabaton ang provincial government hambal ni Diaz nga ining ginakabalak-an mas makalalaton kag makabamatay nga Delta variant Aksyon Rex amat-amat nga nagapalapit diri sa Negros Occidental, no? Unofficial report na nga nabaton Aksyon Rex porti hambal na Diaz dapat temprano pa makaprepara ng probinsya kay way man gid pangayo base kung magsulod na gid man na Delta variant diri mayara kani sa may antiki na mas preparado ang ato sa nga probinsya. Attorney Diaz, antike pa lang to gyapon atong mga duwa na kabulan puro nakaligad. O ang isa to nagligad Mayo.
Sa way pa so far, antiki pa lang sa Region 6. Antiki pa lang Japon, duwa ka cases. Nga ari diri sa Western Visayas. So mana ang isa sa ginapreparahan, kag posible amo na ginatumod sa ato sa nga provincial government nga ang Delta variant amat-amat na kanang palapit sa iban pagid nga mga probinsya nga nasakpan sa Region 6. Attorney Diaz angot sa ika-isyu laban-laban karon sa hapon nga amendatory EO ni Governor Pong Lacson. Kamuto nga ako naging appeal sila sa PHO to study the possibility of using our AstraZeneca. Okay, ang statement ni Diaz, amo na legal action rex ang ila sa ring plano, amo ring plano nga kundi may ara mga fully vaccinated nga healthcare workers diri sa Negros Occidental, fully vaccinated sang Sinovac. Ang plano, ginapatunan action rex subong sa Provincial Health Office na kung pwede maturukan liwat, hindi kay sang Sinovac, kundi sang AstraZeneca action rex. Liwat naman, nakaturok na to, nakakomplete na sila sang Sinovac, turukan liwat sang AstraZeneca? Correct. Amo ng plano pa lang, ginapatunan sa Provincial Health Office, kung pwede. Ay ang ila sin action rex ginbasihan, ang kaso sa Indonesia, may 160 ka mga healthcare workers dito nga fully vaccinated sang Sinovac pero ginigo sa gihapon sang COVID-19 kag nagkalamatay. No? So ang panawag sa ni is booster. Mas pabakuron pagid ang pantapat sa lawas nila against COVID-19 paagi sa AstraZeneca. No? Nabalaan naman ang surex ang kalabanan nga ang AstraZeneca medyo maisog-isog siya gawa ikumpara sa Sinovac. So mana depende pa ni kung ano ang recommendation sa Provincial Health Office kay kung fully vaccinated action rex nga mga healthcare workers diri sa Negros Occidental sang Sinovac damo na action rex, no, linibo na ni sila. So amo ning hambal ni Diaz, hindi kita luyag nga natabo dito sa Indonesia nga ang mga healthcare workers nga bisan fully vaccinated na sang Sinovac igo gyapon sa COVID-19 ka nagkalamatay gid, no? Amo ning isa sang ila sa nga plano sa PHO to study the possibility of using our AstraZeneca as booster for healthcare workers para magbakod pagid ang ilang resistensya kontra sa COVID variant nga Delta variant. SIGOP already gave us a directive to take his amendatory executive order, no, that ang aton nga pagbiyahe halin sa ECQ is-ektuhan, no, and tanan dapat na magpresentan sa ilang negative RT-PCR test result antes magbiyahe, no? Application for SPAS i-require na ang ating mga magbiyahe nga magpresenta sa ilang negative RT-PCR test result. Ang ginplano katutani nga vaccinated nga flights, no, fully vaccinated flights i-hold anay until we are confident nga hindi na magsulod sa aton diri ang Delta variant. Ulaton ta sa hapon action rexa, no, ang kabugosan nga kaundan sang iga-isyu ng ni Gov Lacson nga amendatory executive order. Ay ibang nga balita diri sa Kapitolyo Provincial, bantayan karon sa Aksyon Reports afternoon edition. Aksyon na Marlon Hervaya, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon na Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyong. Iban nga mga balita pa karunan tay na sa Aksyon Reports afternoon edition kag sa Aksyon firing line man. No?
sa mga kaaksyon ta life extension na vitamin D3 anay ho para sa ikayo gid nato nagasuporta sa mga katulanan ta ilabi na kung marubugnaw ang tiyempo ba o gangot-ngot man ini siya kagang immune system ta ginabuligan man ini mga kaaksyon no kag nagabulig man maintain na sa healthy blood pressure naton life extension vitamin D3 ang calcium siniga pa normal sang muscle function ta kagang vitamin D isa lang ini sa naga-contributes para normal absorption utilization sang calcium and phosphorus sa aton sininga lawas no that is why life extension na vitamin D3 ginarekomendar ta sa inyo mabakal ina sa mga suki ninyo nga mga butika parmasya o kung drugstore man sa inyo sininga lugar. Kagadra sa product center ho, sa GST Ban Building, Lacson, Burgos, sining syudad sang Bacolod. May libre nga konsultasyon Monday to Friday. Mga kaaksyon, life extension, vitamin D3. Kantuan tanay si Aksyon na Eric Magbanwa maki-update ta angot sa sining padayon nga nagapilaho ang police station 8 sa mga nag-hold up. Actually may suspect na ang ato sining mga kapulisan nga nag-hold up plus 3 ka pasahero sang PUJ, ang driver sang PUJ naganuto sa iyaman nga wala man maka-report sa station 8 sa natabo sa iya. Ibaloon tabi we have Aksyon na Eric Magbanwa sa BCP yung balita. Aksyon na rin. Oh yes, Aksyon na Rex Carino. Ayo di purma. Ay do mugid. Do wala gid sila kapakita, no? Wala gid sila kapakita. Ay nanuning plano niglayaman. Muning problema ko sa dismayado man ang pulis ta ko sa kay mga obra nila. Karon kay obra daw may ara na kayuhan daw wala sila sa kayuhan. Pero kayuhan, da kita ya sa kayuhan, no? Di na pagpalaptan ng kayuhan, no? Okay, no? Dito sa kuan sa crime story pero, kayuhan. Sinong nag-report sa pulis ni man nga nagkabalo man ning pulis? Ati ang mga biktima mismo ay kay pagkatapos ito sa Martes ang gabi ang pulis nag-responder mong. Nagligot wala na magpablatter ang mga biktima na eh. 2 ka oras nga ligutan na sa pulis to sa kaigin pagbalik sa patrol ang 3 ka biktima nang indulaan. Nagtigbaliw sila yan. Nagtigbaliw sila sa pagkalamok, no? Naglupad sila, ba sila makitaan sa pulis. Ang problema sa Morex, kay namin na tani, kay may development na niyo, kaya daw na tumbok nila ang posible, isa sa mga suspect na nag-hold up ni sa 3 ka mga pasayro, bla? Gani man. Ang POJ ni Aksyon Rex, nga mo gini ang ginapatihan nila, medyo mo masupog-supog mga hold upper. Ang problema, kayo wala ka pakita, kagaway gini ba yung pagkaparecord ng 3 ni ka mga biktima, even ang driver sa POJ. Kita ning plano ni Police Lieutenant Junita Pastrana nga ipakita nila ang sikreto nga picture nga nakuha nila sa isang lugar di sa Bacolod sa din nga story ning suspect nga mapakita para sa mga biktima kung amugi man ni siya ang nakitaan nilang itsura nga nagulta paksores. Yung problema kay why hasta sumungin na report ni sa number 1 program nga BBB sa Ugto ati okay sa Aksyon Radio why gid ka pakita ning 3 ni kang driver sang PUJ ni. Ano yung problema ni... Isa lang driver na lang to ay... Nani, Blau. Tinismayado si Pastrana kasi niya Aksyon Eric, kapula bugtaw kami. Ginaanot kami kung kisa. Karon kayo nagkatrabaho kami, may mayo na nga dalaga, investigasyon namon. Sila naman ang problema nga complainant namon. Namon nga kusa kita mismo nga pumuluyog tudlo sa mga hold upper. Sige, pang hold up nga mo kay hindi ka. Di ang driver to na hold upan man to? Ati wait ito pakuhaan gurong driver ang mga pasahero na to. Ang mga pasahero na to yung nakuhaan to sang mga cellphone nila to kag bag na to kag kwarta. Hindi amo. Kasuspitso ka nitong pulis gani nga basi may kunahibas pa ng driver sa hold upper basi may porsyento man Blau. Yan na kadulog kay kami ang bahala si mo Makakuha kami niti porsyento ka lang sa items nga makuha na mo kung ma-dispose na mo. Amo na nga plastada bla. Di mo na kanay nga si Police Lieutenant Junito Pastrana nagapanawagan is 3 nga paliyog. Report ka mo sa pulis kay may ipakita ang pulis naton Station number 8 si Lieutenant Junito Pastrana, Deputy Police Chief Station number 8 sang litrato sang ginapatian basi amo niya nagigo sa inyo ka nag-hold up siyo sa tong Martes ang gabi. Ari si Pastrana sa balik nato sini nga interview sa iya.
Ang complainant, wala gapon pinag-solve at pinag-gapon at pinirit. Daw sa may picture na to tani ang aton ni pakita. Galing ko ang complainant to. Wala to ka pakita ang kagapon. Din katuan ng aton nga intel kasi krito lang din lokito atong possible nga suspect sa barangay 34. Tapos din kasi krito nga picture kasi kumukutani nga dalon na kay pakita. Kagapon ulat-ulat daw wala gid ka pakita to ang aton biktima. Ang biktima paano ta karon mabiligan, paano ta matubay ang solusyon kasi pag sila mismo wala gapon. At ito isa pa yung mga sunirit ang nakita sa bila kung ang mga problema. Nabla kung ang biktima mabalik kanya ng item sa mabiligan ng sulit. At kung muna away ng mga gapon sa 40, batagdir na mga police station ito sa duwa ng kabito. Isang kaso. Kaya kung kita, nagamuna sa manifestation pa lang nila sa subong pa lang. Daga kadilaan at lang interest. Kung kita pa walang gana, man kung kita. So, despite sinati yung ground kaya dapat tulad-tulad na natin itong magpakita. Ang mga nangyari sa auto run pakita sila kami sa police station. Kaya niya ito subong suspect, ipakita pa sa ila. Diba siya mo ito, hindi makapal kita itong kaso. Para hindi na maluwat, dito lang kawatan na bigla yung kinakbol mo. Dito kung isa ng pangun naman sila. Kaya manang mampang nila, manang solusyon ka. Amo na Rex, ang pangon niya sa station number 8 ang kaso ni, pero ang importante, ang kooperasyon sa itong tatlo ka mga biktima sang pag-hold up sa itong Martes ang gabi sa duha ka mga hold up. Pero tiyara na, hulaton ka mo sa station number 8 hindi ni mapanos ang natabo sa inyo, kaya ang polis may lead na magkamitiya naman sa suspetsado nga nakuhaan nila sang pasikreto nga litrato para nga ipakita sa inyo nga mga naging biktima sang hold up sa itong Martes sang gabi nila sa may pantayan, dalan Araneta, sakop sang barangay Singkang, sining syudad sang Bacolod. Ang inyo kayuhan, ang inyo kaaksyon sa... Mag-meet lang ka kayo. Natabinas ang bako. Okay. Basi pa lang yan. Basi kayo ni Marnie, no? Magdilang anghel ka, hindi mas mayo. Ayos! Sige, ang inyo kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Ano ka na mo, sige, tumuting mo na sa Bacolod, Aksyon, radyo. Ay, pwerte. Sige Thank you, Gid Aksyon, Eric Magbanwa. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 6 na nga tonoras kada siglang sang orasan ba? O sige, daligid lang kay may report pa isaliada to ni Anay ho. Ang balita ni Aksyon na Roger Gotib sa syudad naman sang Cadiz. Masaylo tato Anay, no? Ini may kang tanan sa sining kuan blaho lima ka adlaw nga vaccination gin-scheduled sang City Health Office sang syudad para sa masobra 3,000 ka doses sang Johnson and Johnson COVID-19 vaccine nga ginalokar para sa syudad sang Cadiz. Ibaloon tabiwi ang Aksyon Roger Gotib. Sa detalye sining balita, Aksyon Roger. Aksyon Rex, nakatalana karon sa 5 ka adlaw sa masunod nga semana ang vaccination nga igapatigayon sa nga amo diri nga City Health Office. Bangod nga may gamot naman kag ginalocate sa syudad sa Cadiz masubra 3,000 ukod 3,490 ka mga doses sa Johnson & Johnson vaccine. Bangod sini ginapreparar man ang pila ka mga vinyo tungod nga ubuson ini nga vaccine sa sulod sa 5 ka adlaw. Naka-schedule sa panabuton nga Lunes, pitsa 26 sining bulan sang Hulyo ang City 100 ka slot nga ini paghiwaton sa Cadiz City Arena. Pagkatapos sinapit sa 27 Martes 700 ka slot, pero ang ini nga ipatigayo na sa Cadiz Westo Elementary School Covered Court. Ang pizza 28 naman, Miyerkules, 700 slot, dira gihapon sa Cadiz Westo Elementary School Covered Court. Namuman ang pizza 29, 700 slot, kagaang July 30 naman sa Biyernes kadlaw, 690 ka slot ini, kag sa gihapon, dira sa Cadiz West Elementary School Covered Court, paghiwaton. Inklaro man ni Dr. Maria Victoria Ibanez, nga ini para lamang sa priority group sa iwan o kung mga unvaccinated nga mga healthcare worker diri sa may syudad sang Cadiz kag subong man sa mga OFW.
Ang A2 naman para sa senior citizen kalakip man sa priority nga hatag sa City Health Office, kag ang A3 ang adults with comorbidities. Wala sa gyapon malakip diri ang A4 kag ginapanugyan sang amon nga City Health Office sa tanan nga magkadto pwede man sila walk-in, pero kinahanglan dala sila sa ila pagalingon nga bottled water, snacks pagid kag alcohol para sanitizer. Hindi makalipat kapag dala sa facial kag face mask, kag mag-coordinate man sila kung pwede sa ila midwife sa tagsa ka mga BSW sa na-designate nga mga barangay. Ang ining Johnson & Johnson vaccine gin-donate ini sa COVAX facility sa World Health Organization o kung WHO pakadto sa DOH, kani stricto ini nga para gid lamang sa sining A1 pakadto sa A3 nga category. Ginpayag man ni Dr. Maria Victoria Ibanez nga may mga vaccine pa nga mag-aabot diri sa siyudad sa Cadiz kag posible nga masugda naman sa hindi ginamong malugay sa madaling atinyon ang ining A4 category ang binigay ang mga nagatrabaho sa mga establishmento. Report gikan sa siyudad sa Cadiz, una sa Balita, una sa Aksyon. Diri sa Aksyon, Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Roger Goti, balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Sa mga kaaksyon ta, gusto ninyo makabulig sa constipation? Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, la 1:11 ng aton oras, 1:11 mga kaaksyon. Sige, samtang ginapabot ang ato sining counterpart dito sa Isla Sang Panay, may lang pagpamati kay Inday Blaza, kay Bernaldo Eres, hi to TLR Bacolod North, no? Thank you so much Bernaldo Eres, no? Mr. Milili Uligo, gatamyaw lang kay Kagawad Kagawad sa Mambulak, Timay, Kagmunet, Lobaton. May lang ang pagpamati rin sa kay Mr. Milili Uligo, no? Mary Jane Saludares, Diding Alohamento, may lang ang pagpamati, no? Sige, sa kay Mike John Seva, may lang ang pagpamati kag Alin Louie Himotea. Wala pa nga ito sining counterpart sa Aksyon Radyo Iloilo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mahatag tanay pila ka mga commercials, balikan talang kamo sa dinigilamang madugay. Do not just throw away questions and statements. Kasbara nga ton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radyo. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod.
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 13 ng atong oras, may lang pagpamate Sir Gary Amerela, ga monitor dira sa may Donyaho Liana, Barangay Takuling, no? Sining mga inoras. We have aksyon na Mario Hilonggoma, check na kita sa ato sining ataya broadcast dito sa siyudad sang Iloilo, mangisayod tato anay sila. Welcome Iloilo, may nga po Aksyon Mar. Ayong hapon, Abdol, ba daw pagtika ko simo na ko nga plangka, una ko nga tika simo gabugas-bugas kagid ba. Anyway, diri sa amon sa syudad kag probinsya sa Iloilo, ang mga dalagko nga mga balita de bauti parte una ang parte sa sitwasyon sa mga kabarangayan subong ati daw limitado nga food supplies bala sa para halin sa DSWD tigin sabat na nikiina sa taga DSWD ang parte sa limitado nga mga food supplies nga ginapanagtag sa mga LGUs nga yara sa idalom sa isikyo kay tiyang Iloilo isikyo kami di kay nagpatag kay na ang taga DSWD kay nagadepende ko noon sa request sa LGU kag may panumdom ang DSWD dapat hindi pagtungaon hindi man dapat pag i-raffle. Abdol, may mga amo-amo pa na nagkakatabo yan sa inyo. Yung mga i-raffle pa, may kunano pa. Hatagin nyo lang daw ho kay diri sa amon niya daw halos bising-busy na gagilinutok di ang bakuna center namon, ang vaccination center namon Aksyon Mars sa mga areas diyo kadamo sa nagpabakuna ni daway nagidiyas ang problema. Diring problema lang supply sang bakuna kag kung paano akomodahon ang magpabakuna. Sa inyo da akomodahan na lang ninyo, hindi na sali ka damo man kamuda kwarta dola. ay kung kwarta lang ya kung sa inyo daya ginapiko ginapala sa amon diya gina kwarta ang piko kag pala mo. Oh, ginalingaw mo lang ko sa bulo bakunan nyo da sa bakulo damo sa bakuna. Ano ning mga kontrobersiya da nga do damo ko no da sa mga ginapanghakot sa kay parehistro sa bakulod ano na. Ate, way pa man sa makapamatuod na dol kuno-kuno man lang na sang piyak nga partido kuno nga may hinakutay ti gahambal man ang nagaparehistro dugay na kami di galing nagligad walang kami nagparehistro amo na ding natabo man sa area sang mansiringan ho kay may inklusyon kag eksklusyon nga natabo dire ating iban dito silingya sa piyak man kami nga mga barangay bakulod man gyapon dol galing kay ti daw na kuan lang ila sining nga ngalan pero daw nag-okay naman to kagati sa kumilik na adlaw-adlaw may yara man sang ginapatigayon nga rehistrasyon pero ting panindugan sa nagaparehistro dire kami galing sang nagligad wala kami magpa-register dol sa kadamo sang problema nga ginapangatubang sang sa subong nga sitwasyon parte sa COVID ang mga pinaisaya parte sa inyo da sa mga rehistrasyon nga mo yung ginatutukan sa ibanda, no, Abdol? Ti kung partiya sa COVID-19, sige-sige man kami di kag sa prangkang istorya, nubo ng kaso diri sa amon. Base karon gani, manubo-nubo pagid ni damong nang nagalayo diri. Kung basihan sa figures ang Department of Health Regional Office 6, damong nagalayo na di. That is why nga sa SMCT, sa tanan nga mga vaccination center sa mga mall, subong, ambot ko naghahaganaga na, kaina, antes ko mag-program, ba may ginpadala nga video, dre, gagilinutok sila dol, kadamo mo, daw wala na social distancing dol. Ate, kung pasugiron ka mo, ganubo ka mo guro da kay nga basi nag-contact naman yung inyong swabbing da. Contact tracing nyo, depende man sa contact tracing kag sa swabbing nyo na mo. Ako ano nga mga specimen na ginapadala nyo da sa molecular laboratory nyo kag ipaidalom sa examination na kung gamay tinatural, gamay man na ang resulta Abdol? Gani man ti ilang taon ta lang ni sa palabuto no kaya hindi pa man mapiho ti kung ilang taon ta ang pahayag ni Mayor Bing Lunardia kag mismo ni Gobernador Lacson ti mayo man kay sige-sige man ang injeksyon kag ang nubo ang kaso kuno sang COVID-19 diri ho
may mga pilalang ka mga executive order nga inog papanaog actually karon sa hapon base mahingagaw ni sa part sang probinsya kay may yara nga daw ipagwa sila parte sa pagtabok na sa mga areas bla like probinsya sang Iloilo kag syudad sang Iloilo dol. Pero kung ano ning kaundan way pa kami di dol. Amo nang gusto naton mahibaluan ano na kay para nga makapreparar man kami di kay somehow ang tinai sang taga Iloilo gatabid man da sa taga Negros mo Abdol. Ati laban gidol dapat galing kay hindi pa namon may balon may mga limitasyon man siguro dola especially nga kamudira lain ang status ninyo ikumpara diri sa probinsya base may iban lang dola mo paning hindi ta mahibaluan gid ang idiho ni Go Blackson karon ho sa hapon diri sa Bacolod ginapaabot man ang mangin status namon kay hasta na lang karon tungang gabi ang may kasugpon nga istorya bla ni ining community quarantine status ang Bacolod bala kung makakasina o kung wala o kung magapadayon padol amo nang hulat-hulato namon iya sa syudad diri sang Bacolod kay ting Negros Occidental steady pulse lang sila naka-GCQ sila mo pero may mga iban pang hilikoton karona kag tun-an pa ang gobernador kag ipagwa ining nasambit nga pila ka mga kasuguan dol no amo nang rubantayan namon diri Aksyon Mar kay ginabantayan manamon da kaya ang inyong quarantine measure nga or quarantine status nga GCQ hasta na lang karon alas 11:59 kita ni dungan-dungan kita si Abdol mo di base ko na ma-effective immediately man bla Abdol. Hasta pa kamoy July 31 yan naka isikyo kamo maupod kamo ya sa amon nga GCQ with amo lang na maupod kamo ya karon ya nga hasta pa kamo 31 dola. Gani hasta kami sa 31 kunway kung tanito nagbismod to si Mayor namon de taniway kami naglapot sa 31 nga ICQ kay di ba kayo una-una to ang guwa nga quarantine status GCQ kamo until July 22 kami kung tani de July 22 man o gani kay bangon sa itong natabo lang nag-meeting ang RIATF kag mga local chief executives to bala kay Yusek Dinting dito nagsugod tingin nyo dadaway na iya sa mo na Abdol may araman under observation gani hasta na lang karon las 12 sa tungang gabi kung may heightened paning isugpon o kung wala na baladol amo ning pangamuyo namon nga wala na heightened nga sugpon bala kay kabudlay kung kaisa pero wala man limitasyon dola galing dira sa inyo kabay pang matapos-tapos na ninyo ang budget nyo okay na dol? ang budget ang budget ya ara man na yapon galing ginakulang lang Abdol okay ayo kabudlay gid sa sitwasyon no daw sa kabudlay nga sitwasyon imbis nga mapanglugayawan na ta sa Iloilo anon tani kay baw huugid ang mga fast craft namon diga pangamuyo man ho nga tani balik na sa normal ang syudad kag probinsya sang Iloilo kay bisan paano ang mga mapaulit ba sa inyo ka makadto sa Iloilo ro kadto na bla subong sini ka penitensyang fast craft namon dre ang roll on roll off kay jutay lang ikumpara sang nagliligad ya dol damo na tani to pero subong daw jutay na gid ga pinas gid sila dol at sorry na lang kamo siya nung tani update karon kasi isikyo kami may mga protocols na dapat i-implement so kamo da GCQ dinaway gid mahimo tikon hindi ka residente sa Iloilo City kag Iloilo Province and Guimaras daw budlayan sige siguro makasunod unless kon authorized person ka outside residence so kon apor ka Abdol amo gani man dol te amo nang nabudlayan namon hindi na kamo salib lang ka komentar da dol
pala mo na gid nga kami diri Wakanda Capital, Wakanda of the Philippines kami diya. O mano ka, may amo ka mo na daw, Abdol? Gani man ti ako na biliban lang ko da. Galing kay daw naghipos ka na dol subong dulaw. Ngayon kaysa kinanglan mo maghipos kasi pa kon daw ginahingabot ka man tos babaw, di kasi mo maghipos, Abdol? Gani ba? Amo na siling namo nga daw pagsugod sang ginpitagan nga nagisikyo Iloilo na naghipos ng isyo ang antike tong ayo man ho ti nalaskaran man ay oo kasadya gidin taon ti diri samon ya dol ga ipoy-ipoy lang kami di pro ga dugok ng mapabakuna di dol kapinpakon ano ganito aksyonen sa Johnson & Johnson. Gadugok ang tao di adol mo daw ginaharaw mo lang nga ops hindi anay pero kung vaccine daw galuluya sila pero ginatunan pa sang probinsya namon nga luwas sa Sinovac nga una nga naka-complete na turukan pagin sila AstraZeneca dol kaya daw mas mayo kunong AstraZeneca kontra sa Sinovac mo dol. Hindi ka sang check Sinovac tema Astra, mas nami pag ginagani ko no ang Johnson & Johnson kaya daw 1 dose lang ang AstraZeneca ti 2 ka dose Abdol. Amo na ganing sa NGC sa New Government Center namon kahapon naggulutok tong mga tao. Ginpapahuli lang tong way sa listahan kaya wala sa listahan nagkadtumante ang sa mga mall subong nagglinutok naman aksyon na puwerteng tao subong basta Johnson & Johnson. Ning ko na anong sikreto sang Johnson & Johnson man nga daw kadasig sa ila palabot sang mga informasyon nga kadto na kamudi or kadto kamuto kay may Johnson & Johnson gina-inject na ay nano ginang sikreto sang Johnson & Johnson GNG in short ti amo na dol ang sitwasyon diri sa amon sa inyo daya dol. May ari man kabina di, may Pfizer pa gani, may daw may nakaabot na gani di, Aksyon may Moderna na taliya na gani, no? Di nyo da Johnson & Johnson, di daw proparyom na ang ginapadala sa DOH, kung may ari kami di, may ara man kamudap. Amo gani dol galing daw gamay-gamay pa na de. I don't know kung karon may maabot pa na di sa amon kay daw budget na ni sang probinsya ang ginahambal to ni Go Blackson siringya sa AstraZeneca budget na rin namon pero amo lang ning nagabot sa amon ho gamay lang ti daw ka piot sang sitwasyon apisar nga ti damo naman damo na injeksyonan dol diri sa probinsya kag sa syudad sang Bacolod galing way lang ta figures kay ginaangan-angan taman ang EOC namon ding operation center namon nga maka-release blas ang data ni kung pilagid ang na-injeksyonan as of today or as of kahapon nga sitwasyon dol na ti amo lang na siguro nga aton sini mapalimton nga kinanglan saway makapabakuna magkanto lang o kung magpalista kay daw online ni dol mong listahan na idre samon sa inyo daya dol samon di may barangay components nga pwede ka kaparehistro, pwede ka man makadiretso sa inyo nga mga municipal health office, depende pwede man ibang ganito gapan nagyanot gani nga makapabakuna mo Abdol. Gali ka tima yun naman lang na kung magalabutan ng bakuna tani dire sa aton sa Region 6 kay para sige-sige na. By the way, gali dol gina-report ko na mo sa probinsya sang Negros Occidental 197 na ka-PNP dire ang positibo sa COVID-19 pero 14 lang ang aktibo as of this time dol. Mayo nga balita na Abdol no dire gani sa Region 6 sa DOT Department of Tourism daw mga nagpositibo man nga reported sa nagligad nga may nadlaw and daw naka-lockdown sila sa nga halin pa sa nagligad nga adlaw. Di may mga gina-confirm pa dire nga mga balita okay daw kabudlay Abdol sa nga sitwasyon so budlay magpositibo ka Abdol. Gani nami mang wag positibo ka basta money lang way problema dol. Amo na yung pinakamanami sa tanan. Nami pamantani galing akong partner de sila niya.
lapaw ka doon, Abdol. Amo man ganing akong partner niyo laga kiwi gid siya. Abi tadlo nga action hands kay daw why nagid ko oras mo. Sige dol, buwas kita ano sa imo action mar? Sumana. Sige, salamat gid Abdol. Salamat Aksyon na Sige, salamat gid Aksyon na Mario Hilonggo sa Aksyon na Radyo Iloilo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kapiki, tigid sang orasan tanong. O, dali lang kay mahatag tanay pila ka mga commercial sa. Balik lang kita sa Diligi Lamang Madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020.
Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, saan ang mga kaintangan, responsable at pagbalita, kagaya nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Gusto pa tani naton nga makaupod kamo galing kay daw ang oras ta hindi nagid magtugot pa. Sige, pasalamat kita sa ato sini nga mga kaaksyon na way ta malabutan sa pagbasa sa mga text messages ninyo pabuwasan ta ini, no? Thank you gid mga kaaksyon namon sa kanginan sa inyo sini nga pagpakigupod sa isa naman ka edisyon sa Aksyon BBB. Standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa dili ginamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sini kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon